Nagkalamatay bangod sa rabies sa Iloilo Province, naglabot na sa 5. Pagtaas ang numero sang animal bites sa Oton, Iloilo, makaalarma suno sa Municipal Health Office. Inigitutukan ni Zen Kilantang live sa Barangay Poblacion South, Oton, Iloilo. Zen? Kate, ginatutukan subong sang Oton Local Government Unit ang pagtapna sang kaso sang animal bites sa bisan pa nga zero human rabies ang banwa. Nakarecord ang Iloilo Provincial Health Office sang 5 ka human deaths o kun mga napatay nga tao bangod sang rabies. Sa datos sang PHO, may 2 ka persona ang ginbawian sang kabuhi sa balasan. Tag-isa sa Lambunaw, Kabatuan kag sa Banwa sang Estancia, halin January 1 tubtob September 10 sini nga tuig. Sa Oton, Iloilo, wala sang kaso ang Banwa apang sunod sa Municipal Health Office, madamo sang kaso sang animal bite sa kabarangayan apang ginatipon pa nila ang data. Makabig nga makaalarma ang pagdamo sa mga residente nga nakagat sang sapat, partikular mga ido kag kuring. Diri sa Barangay Poblacion South, mayara na sang 40 ka mga individual ang nakagat sa mga sapat. Suno sa barangay official, ilisipon lang ang mga layaw nga sapat sa barangay. Ang problema kay mismo ang mga ginasagod nga ido kag kuring ang nagakagat sa ila amo. Bangod sinigin pa imbentaryo na nila ang numero sa mga ido kag kuring kag padalaan sang sulat ang mga pet owner. Panay padalaan ko sila sulat nga mangin aware gid sa pag andaman gid hindi gipag itugutan nga magilagaw ay luwas sa rabid kung kaysa kay go man bra sa dalanon ang mga higko ang ido dayon the same time familiarize ang layi kung ano ang mga consequence bala. Masobra 500 na sang populasyon sang ido sa barangay ang nabakunahan sang anti-rabies vaccine. Si Manong Jason may ginasagod ini nga tutoy. Suno sa iya, mas maayo gid nga tatapon sa maayo ang hinuktanan, kag siguraduhon nga hindi makahalit sa iban. Ialagaan ng ng tama yung talagang iba pa vaccine kung kailangan i-vaccine siya. Sa tiyon nga makagat sang sapat, gilayon nga hugasan ang pilas sang habon kag tubig. Kung nagadugo ang kinadtan, kinahanglan nga butangan sang bandage kag magpakonsulta sa doktor. Una pa lang nga daan nga balaan mo nagaging kagat, pakadto dayon sa health center. Kami gani ang lecture gani na sang una nga dapat bisan 1 month ago na ang management mo the same ang gihapon. Dapat tagaan mo gid siya sang bulong nga para sa anti-rabies. Kate, may ginapatigayon ang taga-Department of Agriculture nga house-to-house vaccination para sa mga kasapatan agud masiguro nga hilway sa rabies ang mga nakagat nga residente diri sa Banwa sang Oton. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.